Shout out gali dira sa ano, sa Cagbang, Oton, sa Gymnasium 41. Boss Zay France, congrats sa inyo nga team. Congrats sa inyo nga players. Kay kamo nag-champion sa inyo nga liga sa barangay nyo. Good luck sa mga palaabuton nyo pa nga games. Yo, so mga kakulot. Yo, so mga kakulot. May dayo kami subong sa Altachera. Sir Joven Arsenio, dira sa Altachera. First time din namon nagdayo nga, ano, nga Martes, nga adlaw. Actually, aton nga dayo, ano, no? Sabado, Domingo. Sabado, Domingo. Tapos dira sa, ano, sa Molo, sa Molo sa Saturday, dira kami, may dayo kami dira. Tapos ano, nag-ayo ang amon nga invitation, nga coach nila nga 24 under sila. Pag sayo na kita-kits kita dira sa, ano, sa Altachera. Altachera, subong adlaw. June 4, Martes nga adlaw. So, yan, ano, salamat sa tanan. Hello ang tanan. Shout out sa tanan-tanan nga mga followers namon, viewers, kag sa mga tanan nga mga nag-share sa amon video. So, yun, mga kakulot. Ari na kami diri sa, ano, subong. Sulod Altachera. Ari lang mga player. Sir, maayong hapon, sir. Joven Arsenio, no? Shout out kay Sir Joven Arsenio. Isa naman ka pribilehiyo nga nakalab-ot kita diri sa, ano, sa Altachera. Diri lang, tampi sa amon. Gin-invite kita ni sir, no? Makahampang sa iya mga players diri. Sa ika-23 namon nga dayo nga barangay. Amo ini ang pinakalapit namon nga ginkadtuan. Sir, shout out sa tanan niyo. Taga-Altachera. Shout out man gali sa aton nga table. Anong ngalan niya pa sa? Joshua. Joshua. Salamat, salamat, sir. Mga kakulot, first time namon naghampang sa open court. Bali, ano, gin-timing namon 3:30 nga ginhampang kay wala sang, ano, atop diri. Pero na lang, daw kaluy-an man. Daw nagdulom-dulom man ang, ano, ang kalangitan. Bali, ari sila, oh. May gahibi sila kagina nga hindi maghampang kay hindi ko talip gayon namon dayo. Oh. More dayo pa. Kung kamo gusto nga magdayo kami sa inyo, comment na kamo sa amon nga video. Direct message kamo sa amon. Pabasi isa kamo sa mga barangay naman namon nga kadtuan. Good vibes. Good vibes.